Kini ang GMA Regional TV Early Edition. Natawo sa amay nga isa ka musikero ang walo ka tuig nga si Zack Hinoja sa Bacolod City. Gani hindi malayo nga makuha man sini ang talento sa musika. Gani sa lamharon pa lang nga pang-idaron, si Zack ang isa naka-eksperto nga gitarista. Sa iya abilidad nga hindi ordinaryo sa pareho niya nga kabataan. Si Zack ang makabi gifted na. Sa palaabuton, handom gin man bala sini nga mangin musikero o kung may iban pa siya nga plano. Let us be inspired mga kapuso sa istorya sa magamay nga si Zack kag June Hinojas. Si Zack mga kapuso at 8 years old, baw sagad na maggitara kaangay isang iyamay nga isa ka musikero sa probinsya sang Negros Occidental. June, Zack, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Rak-raka na may aga. Good morning, mayong aga sa mo. June, kamusta na? Zack, how are you doing? Good. Okay man kami okay gid. Ang hambal nila ang pagkamusikero kuno ara gid ya sa dugo. Kag ang amuna nga hambalanon na pamatud-an mo gid paagi si bata nga si Zack. It all started when during the pandemic season that the kids has nothing to do, nagdakop lang siya sa gitara. And honestly, wala man may nagtudlo gid siya. Nag-self-study lang siya, no? Okay. Sa YouTube videos until nga siya lang yung isa doon nakibot na lang kami gani pati ang mga upod ko nga mga sa banda nga gitarista nagulpi lang niya doon mayo man siya no actually for his age do kadasig sang improvement niya right now sige lang yang tinguha hindi pa magid siya sagad pero at least gatinguha na siya. How old is Zack by the way now? Kag ano man ang iya edad sang gin-expose mo siya sa imo talento bilang isa ka musician, bilang isa ka kabahin sang banda? Tanaw niya siya, no? Mahilig niya siya. There was even a time when he was 5 years old, he wants to perform on stage, pero ang gitara niya wala lang yung naka-plug in, no? Duga, arte-arte lang siya sa stage, no? So, hilig lang gid siya sa gitara, and then kung akong ga-practice kami sa balay, harap man na siya, masinabad, kanang nga gitara, tandugon niya na, no? Bisan hindi siya kabalo. Pero he started last year when he was 7 years old, no? So, subong 8 years old siya. Zack, I would want to know why do you like to play the guitar? Nga namian ka man magtukar-tukar sa gitara, Zack? Because a long time ago, I want to play the guitar. How do you feel when you're playing the guitar? Good. Good. Zack, I would want to know, ano man ang imo nga damgo? What do you want to become when you grow up eventually? Ano gusto mo mangin? A guitarist. Zack, can you give us a short sample of your, what do you call this one, of your talent? Zack, thank you so much for showing us your talent. No, imagine at 8 years old, no, nagahampang na sang gitara o kung nagatukar na sang gitara, how do you feel? Anong plano mo para tayo yun yung ma-develop yung pagidang iya nga talento? Wala nga ako, no, honestly, do happy lang gid ko yan. Basta kung anong ilang gusto, ginasupport ko man lang na, no? I manage my expectation, of course, because I don't want also nga eventually ma-pressure na siya, no? Eventually, kung magmayo gid siya, I'll still be supporting him, no? Even siguro eventually so magprofessional sa mayo man na kay mahimuan niya man na means of living, no? Yes. Sir, ano mensahe mo sa mga kapuso natin sa Western Visayas, ilabi na gid ang mga Iloy, kag mga amay nga kaangay mo may mga kabataan nga mahilig sa music? Yes, ang music is very good, no, for children in developing their not only their talent kundi ang ilang personality. I encourage everybody na hindi lang sports but also to try music, no, as talent for their kids. Sometimes hindi mo na mabalaan until mauyat sa isang instrumento, no. And I think ang support good because at the end of the day, maboils down sa support ng parents mo. So, good luck, no? And hopefully, makita nyo man ang mga talento sa kabataan nyo pag ma-develop man nila. Madaming salamat, June and Zack, for being part of our program. Good morning, June, Zack, may aga.
Good morning, kag salamat, Ged. Panugyan mga kapuso sa aton sang musikero nga si June, giyahan naton ang makaangay ni Zack nga mga kabataan diri sa Western Visayas. Silang may ara talento, ang importante lang hatagan sila naton sang direksyon nga ila dapat sundon.